Basta kayo ninyo mo lagi. May Lagi mo ka. Barang ka kayo, okay maka. Ako video mo niyo sa video. Ang title sa aton nga video, Gen Mekaniko ni Monico ang monarkiya ni Monica. Gani pa dito pay pong kopla sa pamati. Kay sa bunga punto por punto tanan nga bigatlan sila naman ang mabuyayawan. Una nga punto. Gin kapoy kagid sang recognition, ma'am. Ginlapyo sang himo sang grado, teng itlog sang mekaniko ginlato-lato nimo. Siling mapa-change oil, mapa-chance oil. Pero gindasok sa Monica ang tambutso. Sana all. Sana all daw okra. Daw alugbati. Daw dahon sang tugabang madanlog. Para ara pa lang sa entrada, hindi na kinahanglan laway kay man gadalhay. Ikaduha ka punto. Bow. Gain pa chance well ang Monica para ara sa kondisyon ang makina. Nagapati na sa ginahambal nila. Ginahambal nila nga makayo gani sang mekaniko ang guba nga salakyan. Ang imo pang munay nga ginakatlan. Ikatatlo nga punto. Believe na gid ako kay Monico. Believe gid ako kay Monico kay pwerte magkalikot. Pero may suggestion lang ko, no? Kung sino man ang kalikuton nimo pag focus, hindi kay magpaturong-turong sang imong kalimutaw. Bantayan. Kay tilan tawa, nag-alalawas ang krudo ni ma'am. No, suggestion ko lang para hindi mag-alalawas, gamitan imbuduhan. Ika-apat ka punto. Baw, kung di mapungga ng utog, no? Kung daw gakatol, ged, hindi madakpan sang badyang o kung magsaka sa may babaw sang lubi, magpadalaw dos, hindi gid masarangan. Simple. Tani na narangka ka mo. Nanglak ka mo, idobulak para hindi madakpan. Pero ang pinaka-importante, simple gid lang. Bahala mapusasan, basta nagwaan. Wala kayo ko mo ha? Si ima ko gibasta sa ensayo na god, ang sama ka eh. Oh, ayaw lang tapos. Kasi may naguna-una ako. Oh, sige. Hindi ko ka na mag-ayo. Mas hindi na ayaw ang gusto ba lang.